ang Digicast Negros X. Ang top 10 nga mga balita sa Negros Island region ang amo ni gadulong sa inyo. Kagyari ng atong mga top stories of the day. Today is December 13, 2024. 31 ka mga stall sa sulod sang Central Market sa Bacolod nasunog. Tropical cyclone posible nga maporma sa madason nga semana suno sa Pag-asa. Negros Occidental ginpaidalom na sa state of calamity. Mga residente nga nagbalik sa sulod sang danger zone hindi makabaton sang ayuda. Kag sa good vibes, busay nga malapit lang sa highway ang kadtuan ta sa tripping Ruming. Kag kilalahon ang rising volleyball superstar nga taga Barangay Felisa sa Bacolod sa bida sang liga. Initanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, una kita sa weather update ato ni baluon ang mga lakat sa panahon tubtub sa weekend. Wala sa kung anuman nga weather disturbance sa sulod kag sagwa sang Philippine Area of Responsibility nga na-monitor ang Pag-asa sa subong tubtub sa weekend. Pero ginabantayan sa karon sang State Weather Bureau ang posibilidad nga may maporma nga tropical cyclone o kon bagyo sa badason nga semana. May low to medium chances ini nga mangin isa ka bagyo. Nahamtang ini sa east sang Visayas kag Mindanao. Sa number 9, mga residente nga nagbalik na sa sulod sang danger zone hindi makabaton sang ayuda. Office of the Civil Defense sa Central Visayas nagpatag nga hindi pa pwede makabalik sa sulod sang 6 km danger zone ang mga residente. Ini sa tunga sa aligasyon nga may mga evacuees nga ginpabalik na sa ilang mga lugar nga parte pa sang danger zone. Sunod sa kay OCD Region 7 Director Joel Eristain, wala sa gihapon ginatugutan ang pagbalik sa sulod sang danger zone. May mga pulisman sunod sa iya nga magabulig patuman sini. Dugang pa niya, due tayang ashfall sa Canlaon City bangod sang dapya sang hangin. Patag niya, hindi matagaan sa ayuda kutob sa mga nagbinalik na sa ilang mga balay nga parte pa sang 6 kilometers nga danger zone. Ginahandaan karon nila ang worst case scenario in kaso nga ipasaka sa alert level 4 ang bulkan Canlaon. Kung matigayon gid man ini, mas palaparon pagid ang danger zone nga nagakahulugan nga sang dugang pagid nga mga evacuees. Sa number 8, may 26,000 ka mga kasapatan na lakip na diri mga hinuptanan ang in-report nga nagmalasakit bangod sa paglupok sang bulkan. Sa report sang Office of the Provincial Veterinarian as of December 12, poultry o kun mga manok ang pinakamadamo sa record nga nagmalasakit nga 22,250. 1,062 naman ang mga karabaw, kag 1,246 ka mga baboy ang nagmalasakit. May nagmalasakit man nga baka 183, kanding 603, mga pato 320. May mga hinuptanan man nga mga ido kag kuring nga nagmalasakit 342. Sunod sa kay Dr. Placida Alemana, ini sila ang nakitaan sa respiratory kag digestive diseases. Ang iba nag-angkon sa pilas sa ilang mga panit o kung may mga rashes. May ara man sang foot o kung naghubag sa o kun foot rot o kun hubag sa tiil o kun ang pagkapiang. Ang iban sining kasapatan sulod sa kailimana ang nagaubo, sipon, lupot kag hapo kag ang iban naka-recover na. Nagmobilize na sa 105 ka mga para-veterinarians sa pag-assess ng damage. Paragod man ang pagpadala sang bulig kaangay sang molasses bilang nutritional support sa apektado nga mga kasapatan. Weekend night market ipahamtang sa Araneta Street sa Bacolod City sumugod sa December 14. Sumugod la 6:30 sang gabi, tubtub las 12 sang tungang gabi patuman sa Bacolod Traffic and Transport Management Department ang full road closure sa dalan Araneta halin sa corner Gonzaga kag Araneta Street tubtub sa Luzuriaga Street. Ginpahayag ni Councilor Celia Flor, pamuno sa Committee on Markets,
Ginhingyo sang katapos ang Bacolod Dry Goods Association nga makabaligya sa bulan sang Pasko halin sa weekend kag halin sa December 20 tubtob December 31. Hindi magdubo sa 50 ka mga stalls ang ipahamtang sa porsyon sang Araneta Street. Samtang inaprubahan man sa konseho ang pagplastar sang fruit vendors sa kilid sang Dalan Gonzaga halin sa December 15 tubtob January 6. 27 ka stalls na for food vendors kaya sa San Juan by 13 ang nilang halin sa Masamar. Tapos ang sa Gatuslao daw 28 na bala sila ka stalls no? So limited. In-ensure na to na open ang sa mga atubang sa katedral hanggang sa San Juan na site para nga ang tao makakita niya kung sa aton lights dira sa plaza. Nakapamasya pa na aton. Sa number 6, anay preso nga gintiro patay sa Barangay Vista Alegre sa Bacolod City ang mahimo ginbalusan lamang inaang suno sa PNP. Duha ka mga pilas sa lawas tugas ang igo sang bala sang pusil ang ginaangkon sang anay na preso nga lalaki nga si Rolly Raquel, 40 anyos. Resulta sang iya hinali nga kamatayon sa nagluntad nga pagpaniro sa relocation site sa Barangay Vista Alegre sang kahapon nga adlaw. Ginsiling ni Police Station 10 Commander Police Captain Dax Santillan nga si Raquel ang napreso na anay tungod sang kaso nga frustrated murder. Gani ila nga ginausisa kun bala ginbalusan ang biktima. Ila man ginatan-aw ang anggulo sang personal nga agrabyo kag ang bahin sang illegal nga droga. Nagwa nga nagbisita ang biktima sa iya nga mga himata sa relocation site sa gintiro siya sang makapila ka beses sa wala pa makilalaan nga gunman. Na-recover sa crime scene ang duha ka mga basiyo sang caliber 99mm pistol. Sa number 5, Negros Power nagpasalig nga wala sang power interruption sa Christmas kag New Year. Wala sang matabo nga power interruption sa pagsaulog sang Pasko kag bag-ong tuig. Iniagid pasalig sang Negros Power sa mga konsumidor. Sunod sa kay Engineer Leomel Tambanillo, spokesperson sang kumpanya, nagaparayon ang pagtrabaho sa Negros Power kag ang pag-upgrade sang ilang mga linya. Dugang pa niya, wala sang patigayonon nga madako nga maintenance work sa mga substation sa tiun sang Pasko kag bag-ong tuig. Dugang pa niya, ang mga gipatigayon nga mga power interruption sa mga naglirigad nga mga semana kag ang mga maabot nga weekend ang kabahin sang 5-year rehabilitation kag modernization plan sang Negros Power para malikawan ang malapnagon nga power interruptions kag mangin reliable ang distribution system sang kuryente. Padayon naman, nagapangayo sang paghangop ang Negros Power sa mga konsumidor. Sa number 4, air quality sa Barangay Araal sa La Carlota City ang nag-improve na. Inibase sa nagapadayon karon nga air quality monitoring sa Environmental Management Bureau sa Department of Natural Resources sa Canlaon Volcano Sampling Sites, Evacuation Center kag iban pa nga mga areas sa guwa sang isla sang Negros. Sa December 12 air quality monitoring results ng Environment Management Bureau Western Visayas, ang air quality index o kung AQI sa Araal nga sadtuan ay unhealthy ang karon fair na. Kung unhealthy ang air quality suno sa EMB, ginaabisuhan ang mga yadtong may respiratory issues kaangay sang asthma, nga likawan ang outdoor activities. Samtang sa amuman nga report na kasaad nga nagapabilin nga good ang AQI reading sa La Castellana Station. Ang tanan nga mga monitoring station sa Oton kag Pavia sa Iloilo ang nagapabilin nga good ang reading. Ang air quality suno sa EMB nagadepende sa pollution sources kasubong sa meteorological factors kag mahimo nga magalain sa kalawigon sang panahon. Ginabisuhan sang EMB ang mga pumuluyo labi na ang mga yadtong sa affected areas nga mangin updated sa air quality information kag magsunod sa health advisories agud to mapangapinan ang ikaayong lawas. Sa number 3, Negros Island gid paidalom sa Department of Health sa Code Blue. Ang Negros Island Region Center for Health Development sa Department of Health ang nagpasaka na sang status sang isla halin sa Code White padulong sa Code Blue. Ini kasunod sa pagdeklarar sang Negros Occidental sang state of calamity. Tinutuyo sini nga maka-request ang dugang nga mga ayuda para sa mga pumuluyo. Ang Code Blue nagakahulugan nga may gilayon nga deployment sang health teams, experts kag dugang pagid nga mga units sa tiun sang emerhensya.
may pila ka mga bagay-bagay nga dapat tandaan sa Code Blue. Magka-deploy sa Health Emergency Response Teams galion sa mga affected areas. Ma-inventory kag augment sa critical supplies. Nagapabilin nga delikado sa gihapon ng sitwasyon sa kanlaon bangod posible pa ini nga magdupok sa liwat. Sa number 2, probinsya sa Negros Occidental ang napaidalom na karon sa state of calamity. Sa special session kay naging pasar sa sanggunian panalawigan ang rekomendasyon sa Provincial Disaster Risk Reduction Management Council ang pagpaidalom sa probinsya sa state of calamity. Sunod sa kay Vice Governor Jeffrey Ferrer, nagakasayuran nga sarang na magamit ang calamity fund. Damlag pa, gisiling ni Negros Occidental Governor Eugenio C. Lacson nga may 78 million pesos nga quick respond fund ang probinsya. Ipatuman man ang price freeze sa mga basic ag prime commodities. As of 11 a.m. sa December 13, sa report sa PDRRMC, may 4,563 families o 15,715 ka individuals ang apektado sa paglupok sa bulkan gikan sa anom ka mga banwa kag syudad. 3,314 o 10,823 ka mga persona ang nagapabilin sa evacuation center sa report sa PDRRMO. May 33,806 naman ka individuals sakop sa 6-kilometer radius ang napaidalom sa forced evacuation. Sunod sa kay Governor Eugenio C. Lacson, ginalauman sa probinsya ang bulig nasyonal. Damlag pa, nag-abot sa probinsya si Secretary Rex Gatchalian sa pagdulong sa bulig sa instruction man sa presidente nga personal nga bisitahon ang probinsya. We already approved the endorsement. Resolution coming from PDRR MC and the request of the governor to declare the province of Negros Occidental under state of calamity. This automatically takes effect Yes, of course. na state of calamity. Ang price freeze supplies, paano nga? Well, there are mechanics of that. Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw. 31 tanan ka mga stall sa sulod sa Bacolod Central Market ang nagkalasunog. Duha ka mga baligyaan nag-aligar nga ginpang kawatan pa. May report si Nico Delfin. Sa entrance sa Bacolod Central Market, naghilibio ng pila ka mga vendors nga apektado sa nagluntad nga sunog kay inasang kaagahon. Ang stall owner nga si Lovelyn Son, nagakurog samtang nagatulo ang luha. Kay kahapon lang siya nangutang sa malapit 100,000 pesos nga supply sang ahos kag Bombay, kag iban pa nga mga produkto nga natupok lang sang kalayo. Kanina utang ko pa to sa mga sokay ko sa Libertad. Huwag ko kabalo kung di ko nung tao naman. Ay, makutanik, bipuli kami yun na. Ang nakumpra ko lang kagapon na, huwag pa ito nabaligyaan mo. Savings na ito sa dogo kabata, gamit lang namon. Nagalibog man ang ulo sa manugtahi nga si Lito Pangaral, kaya nga natapos na nga mga obra ang nadala sa sunog. 30 anyos na siya nga naganegosyo sa merkado, kag karon ginapaligban niya kung diin siya masaylo. Yes, noon na karon, sir, ma'am, kay nasunog ito sa loreng. Ang gintagaan ko man, importante ang obra ko, kaya nung nakaroon sunog. Ang rice vendor nga si Angelica Derayunan, nag-ayo man nga makasulod sa iya baligyan matapos inigin kawatan. Wala kami na laki, pero kinloting lang kami. Pero kinuting ka mo sang kasunog. During sila sir. Natigayon naman nga nagkaladakpan sang poso kag pulis ang duha ka mga persona nga responsable sa separado nga insidente sang pagpangawat sa merkado. 31 tanan ka mga baligyan ang nasunog. 18 diri ang totally destroyed. Ginsiling ni City Fire Marshal Fire Superintendent Jenny Masip, hindi pa nila mapatuod kung anong ginhalinan sang kalayo nga nagsugod sa isa sa mga karinderya sa sulod sang merkado. Ginabulubanta naglapot sa 4.5 million pesos ang halit nga natugas ang sunog. Abi sa statement sang poso nga gadjudi diri. Una niya nabatian, may duwa ka lupog. Okay. Ang pagkadto niya, dito niya nakita nga dako na kalayo. Pero as specific ang cause gid din naton, makadaka investigation na solution investigation.
Kaina, nag-ocular inspection man sanday Mayor Albi Benitez, supod ang pamunuan sa Bacolod BFP, kag mga city officials agud matanaw ang sitwasyon sa merkado. Temporaryo agin pasira ang sulod sa merkado agud mapasiguro nga safe ini antes maka-operate balik ang pila ka mga baligyan. Ma-determine gani nga safe, then ang next na imo is kudalanta ang mga affected areas sa kasulugan para mapadayon ang ating investigation, mapanata kung ano ang cause ng sunog na tunan. I think deserving man nila at being compensated sa mga losses kay this is wala kang may gusto sila. So that's why we're discussing with the City Council on what step can we give financial assistance. Well, ang Bureau of Fire will give a report. They will audit ang tagit public market and come up with a recommendation on how we can mitigate or prevent future fires. Pila sa mga manugbaligya sang isda, ang temporaryo nga nagplastar na lang sa kilid sang dalan Gatuslao sa kilid sa merkado Kaina. Ginsilin ni Councilor Celia Flor, pamuno sang Committee on Markets sang Konseho, nga plano nila nga itala na ang dalan Bonifacio nga mga temporaryo nga salayluhan sa mga apektado nga vendors. Kaya sila man ang nagasuggest na basi sa lakit na sila sa merkado, man isulot ko basi pa lang i-close natin partial ang Bonifacio para sa ila lang. Sa mga affected yun, sa 18 ka total damage, 12 ka partial, kasi up to man ang 10 to 12 stores na madala sa bull-up. Ginatuna naman sang komitiba ang paghatag kahigayunan sa iban pa nga mga apektado nga vendors nga makabaligya sa night market. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Kagyari naman ang pangpabalo naman nga pang-good vibes sa inyo, sini nga weekend. Busay nga malapit lang sa higad sang dalan, pero amo sini ang itsura. Paborito nga tambayan sa mga kabataan nga nagapabugnaw-bugnaw kun weekend. Ini ang katuanta sa buwas sa tripping ni Roming at 9 a.m. Nangin most valuable player siya sa palarong pambansa 2024 kag siyang MVP sang ila makuha ang back-to-back championship sa Rebisco Volleyball League Under-18 competition. Aton kilalahon ang 15 anyos nga rising volleyball superstar nga taga Barangay Felisa sa Bacolod City sa bida sang liga sa Sunday. First time ko lang tapos na mabinila. Shout out anay sa aton nga mga live viewers sa buong hapon. Si Lindol Sunyo maing hapon Negros, si Padelta Charlie hindi man ay waay kami galaot sang inyo ayuda alangan pa bakwiton nyo kung hindi magbakwit ang tao kung maglupok man na ang ginabakwitan nyo sang mga taho labot man na Japon. Hindi kung mga balang gobyerno ma-evacuate wala kita choice kundi mag-evacuate kasi lang otoridad. Maing hapon Negros. Sunod sa kay Luis Homen Sendico Jr., si Gloria Bantigay, good afternoon Digicast Negros X, si Angelo Javier Dulman, good afternoon Digicast Negros, pa-shout out sa family Dulman, Mamon, Joso kag Andalahaw family, si Romel Mahilom Galio, good evening Digicast Negros and happy weekend, si Mirna Garrido Clavel, good afternoon Digicast Negros watching from Payao, Binalbagan, si Jocelyn Loquero, may hapon Digicast Negros watching live in Hong Kong. Kag-amuyan to mga top stories of the day. Ako si Romeo Subaldo Tubtub sa Lunes. Happy weekend!